Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yara kita sa ika-29 na nagahilapit buwas ng katapusan nga adlaw sang bulan sang Setyembre before pa man ang day 1 sang filing of Certificate of Candidacy para sa mga kandidato para 2022 elections. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayon ta oks lang ang ato sining nga pag sinalayo, kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon sa mga barangay kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sige lang nga kung wala man ang sang dapat nga kaladtuan, mas mayo nga magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puloy-an. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakipan mga kaaksyon na ginakamusta tang ato sining nga mga kauturan nga nagapamati na kagang iban sini nakapanyaga na prong iban wala pagidman no gapangita pa mga kaaksyon. Ti siling nila nagapanghinamot na ang Pasko. Kay dugay-dugay sa sunod nga mga binulan, Pasko na. May mabatian na tagani nga mga Christmas song mo. Actually, nag-start ng beer nga bulan kag ti ika-second nga month sa palabuton nga Biyernes na, October na mga kaaksyon. Sige sa aton sini nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad
daw taas pagid ang kaso ng COVID-19 mo. Daw hindi ko magmit lang. O sige, basta importante halong lang kita sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Nagpalabot kami sa pagpangamusta sa inyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakiban nga ginapalabot nato ng ato sining nga pagpangamusta sa aton sining nga mga kaaksyon sa isla sang Panay, no, dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique kag malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Turismo sa Negros Occidental lubos nang napiktuhan sang COVID-19 suno kay Goblakson. Galing ti ang turismo malimpaman sa nagligad nga tuig to apektado na niya. Kag hindi nagid kag damo nagid ang hindi makakadto. Ay puwerte. Sige pero amat-amat lang bisan ginagmaya. Sige sa gihapon mga kaaksyon. Mayor Lizares nagnegatibo na sa ikaduhang test sang COVID-19 sa syudad sang Talisay. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, Councilor Lopez magpatawag sang committee hearing sa ginpasar nga resolusyon sang Barangay Felisa nga hindi na palawigon ang paghaboy sang basura sa landfill. Kag balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa kapulisan sang Police Station 4, estriktong nagapatuman sang curfew sa ila area of responsibility ang madakpan magabayad sang penalty kag ginhold sa barangay gym. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, upod kay Aksyon Alvin Graba, 3rd ID Division Commander, nagbisita sa Trio 2nd kag Trio 3rd Brigade, mga opisyal sang Philippine Army, ginmanduan, win the hearts of the people, kag ipadayon ang paglagas sa mga New People's Army. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, one-stop shop sang LTFRB, kag LTO plano pa tigayunon sa mall sa bulan sang Oktobre. Kag kalakip man kundi may duha pa to ka mga mananagat out of 9 ka mga fisherman nga na dala sa pagkalugdang sang ila sa kayan pandagati ang duha daway pagid ma-retrieve search and retrieval operations para sa duha ka mga mangingisda untat na mga kaaksyon. Samtang sa balita naman kay Aksyon Roger Gotib hot pursuit operation sa Sagay City PNP sa isa ka Muslim nga suspect sa shooting incident kagabi nagapadayon.
kag underwater search and retrieval operations ang Philippine Coast Guard o kag City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Cadiz sa nabilin pa nga missing nga nalunod nga sakayan sa Sikogon terminated na. Kag kalakip man sa Balita National Voter Registration ginpalawig sang Commission on Election humalin sa Oktubre 9 tubtob Oktubre 31. Investigasyon sang Senado sa formally ginlaragway ni Presidente Duterte nga masobra pa sa martial law. Kalakip Pilipinas yara sa karon sa moderate rest sang COVID-19. Aksyon Rex Cantong kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian, dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, text lang ang inyo sining mga mensahe, kag i-like lang, kag i-like, kag ipadala ang inyo sining mensahe. Okay na ko na. I-like lang kag i-share, no? Kay pihong-piho na gid ko sina, no? Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod sa aton sining live broadcast sa Aksyon BBB kag sa mga ka-aksyon tabay at www.aksyonoradyobacolod.com.ph sa mga YouTubers naton by Aksyon no Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, September 29, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 24. Liwat resulta 26 and 24. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pangalang taon to niya, na isilaw MD Lopez Spade, may lang pagpamati, Inday Blasa, Rodora Sioco, Christine Minies Villalobos, kay Romy, hindi na to, Romy Mihorada Nabor, no? Romy Mihorada Nabor, and Nathan Borromeo, Lilia Manseba, Ria May Ladjo, Virgilio Pios Balwartid Sr., kay Barrio Garay, Atia Kim Meriman, kay Angel Grace Panhilason, Connie Laparan, Arnel Podisamparado, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Awancho Albior, kay Paring Ruel Seroma, dara sa Barangay Villamonte. Paring Ruel sa Roma, may lang pagpamati da, Neil Brian Baloes, no? Kay Kagawad Imbong Joe Campo, salamat gid, no? Thank you gid, Kay Niepes A. Jasmine, kag Melchorita Ferrer, kay Tomas Brunyola, kay Renz Evangelista, and Rodora Sioco, salamat gid Nathan Borromeo, ara naman si Lilia Manseba, and din pagid ni, daligid lang kay Ira Kabansagan Inventor Talurong, kag Anika Aguarte Sihales, no? May lang pagpamati. Kay Nathan Borromeo, may lang pag-monitor dira sa Barangay Panakyaw. Barangay Panakyaw Isabela ni. Sige. Happy listening lang sa tanan nga pumuluyo. Especially sa Borromeo and Hermohino.
From Sir Nathan. Ayos. Kay Jinky Dialagdon, happy 7th year wedding anniversary to Star Mayo. Do kahapon pa maning wedding anniversary nila Jinky. Salamat gida. Kay Day Blaza, may lang pagpamati. Christine Minias Villalobos, ara naman Mr. Milili Oligo, dara sa 24/7 Bani Cafe, no? Area sang barangay Tangob ni Goro. Ayos, thank you, Gid. Okay, sakay Madam Virginia San Antonio Olpenda and mga Bison family sa may Calatrava, San Carlos, Cagolpinda family sa may Canturay, si Palay. Thank you, Gid. Barrio Gare, medyo hamot ng mga kandidato, may nagabugno na sa imo sa dalan. Normal Normal lang na iya, hindi inatana matingala, chimpuguramas pa na nga style sa mga kandidato. Hindi natana matingala. Kada eleksyon niya mo ginayang kakatabo. Kung wala man sila gabugno sa aton sa kundi eleksyon, way na kaso. Importante da, itanom lang kag isulat sa baluta ang nahamutan, no? Ayos, Tanilio Jane, may lang pagpamati, pamilya Velasco, kag Tanilio dira sa Isabela. Melvin Torres Pibiroso, Melvin Torres Piboroso. Sir, as lang ko kung tuod nga wala na gapangita swab ang border Mabinay. TY Sir Rex. Actually, ang nabaton ko gani sa mga eroplano, RT-PCR test kag ano tong required na lang do, kahapos na lang. Magpa-Manila ka, mag-flight ka, hapos na lang. Ambot kon sa mga border, way ko kay balo, kon ga pangita pa sir. Dapat dalon lang guro ang kutob nga madala ninyo da. Para nga matigayon na da, kay do nakaswab naman siguro tanan ni. Di man ni pwede nga wala makaswab tanan, no? Kay ko ni Laparan, may lang pagpamati, Laparan, Labaniego, kag Isparesya, no? Ang gatamyaw si Bibing Laparan, sang bandanon DSB. Thank you, Gida. Jolie Militado Patrimonio, good morning Sir Rex, lapit na Pasko kag eleksyon damo na mabaton nga bulig or Pasko halin sa mga politiko. Naya kundi bagit Ayo. Inaya kundi bagit ang politiko, pro kon bagit, way kagid sa mabaton. Juancho Albior, Tia Kimeriman, Tomas Bronyola, Imbong Jocampo, and kay, si Toto Marlon, no? Marlon Traso Laison. Lapit na lang ang bunbuyads ni Paring Ipin. Si Paring John Dira, kamusta? Si Marie Celeste, Paring B-Boy, no? May lang nga pagpamati kay Mama Miminda. Thank you, Gid. Ana Sinoro, Niel Brian Balues, kay Lunela Tarosan. May lang nga pag-monitor, no? Jocelyn, salamat man. Kay Earl James Vocablo Sr., Ninas Rose Shopping, ga-live kami dira. Thank you, Gid Earl. Thank you, Gid. Salamat. Bibi Biligorio Gregorio Yolo, no? May lang nga pagpamati dira sa poblasyon DSB. Thank you, Gid sa Bibi Biligorio Gregorio Yolo, no? Mark Ibanez Casiliano, shout out lang sa lula ko, gapamati sa inyo, Aksyon Radio, Aksyon Rex. Thank you, Gid. Salamat, Gid Mark Ibanez Castellano. Ayos. Sige, karon naman gurong iba na. Mahinang kalaban sige, karon naman ang iban. Lihog lang ta standby, mga kaaksyon. Kay tirahon ta na, dugay-dugay ang mga mensahe ninyo. Dali lang kay mga tagtabilang ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay.
nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 na nga tunuras, kadasig lang sang orasan ta ba? Las 12:09 na, mga kaaksyon. Sige, live extension Una sa tamang serbisyo. Abi ko na nung nagurong kadol. Sige, kantuan tanay si Aksyon na Alvin Graba. Mapapatrol kita. Ini may kang tanan sa pag-stop na. Pagkakas na sang search and retrieval operations blato para sa duwa ka mga mananagat sang fishing vessel nga taga syudad sang Cadiz ginkakas na sang Philippine Coast Guard. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex gin kakasna o kung ginuntat na sa Philippine Coast Guard ang search and retrieval operations para sa duha pa ka mga missing nga mga mananagat sakay sa FB St. Peter the Fisherman ni matapos ka nagsapol na ang pamunuan sa syudad sa Cadiz kag Philippine Coast Guard kag ginpakamaayo i-terminate na lang ang ining search and retrieval operation. Sunod rin kay Coast Sino Guard, ganitong duwa to nga nabilin nga ginapangita pa, Aksyon Alvin? si Julian Dungog, Action Rex, amo ni ang cook. Si Julian Dungog. Yes, sir. Amo ni taga din sa taga Bacadis man eh? Yes, Action Rex, ining si Dungog, taga kuan siya Action Rex, taga Cadiz. Kagang isa Action Rex, ang third engineer amo si Manuel Auditor, taga Cadiz man. Oo, duha na lang ni sila Action Rex. So, ang isa sa mga rason nga sunod diri kay Coast Guard Commander nga kag spokesperson nga si Commander Edison Diaz, ang rason nga ginpakamaayo nga iuntato na lang ning search and retrieval operation kay number 1 diri mabudlay sudlon ang lugar diin na pahamtang ang bangkay ni Dungog Action Rex aral mismo sa may pinakapunta na pahamtang sa area sang barko plus bloated na pasensya siya ko nagapanyaga in short ba Action Rex ara na sa advanced state of decomposition. Hindi nila makuha to? Naghabok na kay kung mauyatan gani ang parte sang lawas Action Rex Kakas? makakasampanit. Oo, and ikatatlo ti ang area mismo sa lugar sang pagkalugdang sang barko lubog na kag dalom nakatama plus zero visibility Action Rex. Dulom na balis dalom? Oo,
tao dulom na kag zero visibility na tapos naglapta pa ang mga debris. And that is why actually nakatakilid ni siya Aksyon Rex galing kay komo bloated na ining si Julian Dungog di masagin pagkamayo nila Aksyon Rex nga ang isa sa mga suggestion is isalvage ang barko. Buting ganon may ara gid mga professional Aksyon Rex nga kung ang isa ka barko naglugdang di paagi sa mga professional niya masapag salvage nila o Saka? saka nila sila Aksyon Rex ini kag that will be the time nga makuha nila ining bangkay ni Dungog Aksyon Rex. Tiprong bangkay ang isa to ni si auditor? Ang bangkay ni Auditor Aksyon Rex nagapatiman ang mga katapos ang Philippine Coast Guard base sa pagpangusisa sa pila ka mga naluwas bala. Ara siya gasakay sa duyan na Aksyon Rex mo sa babaw gid saya kag posible sang antes na tabo ang ining insidente o paglugdang nakalumpat ni siya Aksyon Rex pero missing kag that is why nga ang trabaho karon sa mga katapos ang Philippine Coast Guard number 1 diriya still ara pa sa gihapon ang isa ka barko sa Philippine Coast Guard ara sa in between sang Sikugon kag subong man sa Gigantes Island Aksyon Rex para number 1 bantayan sa posible basin ara lang sa pagilid panghigaron ang ining bangkay ni Kuandri Aksyon Rex no sang isa pa ka bangkay si Manuel Auditor and ikaduha diri bantayan man kay kunti basin bala ang oil spill bala Aksyon Rex Gani magtagas bla? oo magtagas that is why isa diri and ang iban nga mga miyembro sang Philippine Coast Pero wala pa man oil spill no nga indikasyon? ay pa man sang indikasyon nga may oil spill matabo Aksyon Rex pero that is why nga gabantay ang isa ka barko sa Philippine Coast Guard kag-aara man sila sa lugar mismo and ikaduha diri ang iban nga mga miyembro sa Philippine Coast Guard kabisita o kung nagakadto man sa mga baypayon along Gigantes kag iban pa nga lugar sa Iloilo kag sa bantayan agud dito Aksyon Rex nga hibaluon nga posible bala nga dara nagsampay ang lawas ni Manuel Auditor Aksyon Rex. Madumduman una diriya nagligat tong Lunes Aksyon Rex nakuha ning unang bangkay ni Frankie Chavez amo ni ang boat captain. Ikaduha pagkahapon na recover man ang bangkay diri ni Renante Porsuelo Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant o kung rather ni Sino nang na-account gani nga mga lawas to? Pito na ni kabilog? Yes sir, pito Sino na ni? Aksyon Rex number 1 diri si Norberto Parlotso. Romel Ingle Amunis lang una-una gid. muning una-una gid. Sang 26 naman retrieve ang bangkay ni Victor Calvo, 25 years old pero naglutaw ning lawas ni Juliet Salvo kag ni Herminio Ronamo Aksyon Rex. And sang tinalikdan nga Lunes diri na naglutaw man kag ukon rather nga na retrieve man ang bangkay ni Frankie Chavez kag ni Renante Porsuelo bali pito Aksyon Rex. Pito ang na-recover na pero duha ang isa confirm nga ara sa dalom sa isa kay gamay Aksyon Rex mo. Ang term gani nila kay mabudlay ka tama ipagwa kay kagamay gid sang lugar nga posible guan diri sang isa pa ka biktima. Ari ang pahayag ni Commander Edison Diaz. This morning nag-meeting na no ang lokal nga pamunuan sa Cadiz City kag ang shipping company kag ang final decision sini is na terminate na no ang atong sining underwater search under gravel operation. Pero ang rason sir, it's because na libot na tanan sa aton sini divers no ang area sa vessel tanan sining area na clear out na kag wala na sinis kita sang makita dito no. Ang isa sining missing mo nang according sa statement sa ilas ni kaupdan ng mga survivors during the time nga nalunod din yung barko ara siya nakapisto sa may babaw na sa open deck may bubog sini nagatulog kag posible nga nagtabog ini siya or na-wash out ini sa no sa may area dira sa kadagatan sa Visayan Sea kag wala na siya dito no wala nakita nga na trap except sa isa na lang dito nila kaupod nga ara sa may gamay nga compartment nga nakita na siya but bloated na siya masyado kag nasa advanced state of decomposition na siya kag ang opening sinisang compartment nga kundi siya nahamtang na gamay ini kag hindi ni siya kaigo
kung piliton ini naton nga kwaon posible nga maguba sini nga kalawasan. That's why ang naging decision sini mag-coordinate kita closely sa shipping company for the immediate refloating or salvage sini nga vessel para at least maupod siya kag makuha pag nag-surface ng vessel. Bali, ang TriStar company na sir ang magpa-salvage. Yes sir, no? May mga authorized sa salvor ina or accredited salvors mo ina ang i-hire sang TriStar Shipping Corporation para sini sa refloating sang vessel. Actually, palutawon ini sa liwat. Ang terms na ginatawag natin is salvage operation, no? Para at least makuha natin dira siya sa idalom sang kadagatan. May identity na so far. Ang ginamang sa pahayag diri ni Commander Diaz Aksyon na Rex. Huwag gidya magpalayag ang TriStar Management ni kung ano ning ilama siling no? Kung sa bagay, aksidente ni huwag tama na ginapangayo pero dapat mag-issue man sila sang statement to? Ginpamangkot na si Diaz bahin sa management sa TriStar company kumbala anong sarang nga mabulig abi especially sa pamilya sining nalisdan Aksyon na Rex saya why pa sila naka-istorya mismo sa tag-iya Aksyon na Rex. Sinong tag-iya sang TriStar niya? Ay sa to kung Aksyon na Rex Nanong nga daw ka kuha ni kabudlay niya pangitao ng tag-iya sang TriStar ni kag sinong tagpamaba sang TriStar ni? Amo na, Aksyon na Rex, bisan gani siya, hindi siya masyado makahambal in behalf sa TriStar, kundi ang mahambal niya in behalf man sa Philippine Coast Guard. And that is why amo nang galibog man ang ulo nila. Pero ang matabo diri, nag-umpisa na ang pagpatigayon nila sa ila sini nga Marine Casualty Investigation Aksyon na Rex. Kung may marine casualty investigation, sino padalaan nila invitation kung why sila kabalo kung sinong tagiya ni kag sinong contact nila sa TriStar ni? Ang gingamit niya nga term, TriStar Shipping Corporation. Hindi na pwede nga TriStar Shipping Corporation. May mga man behind sina Aksyon Alvin. Sakto na Sino man ang babatihon nila man? Basi kung kalukaluho naman ni nilang investigation eh. Amo na ang balantayan Aksyon Rex kung bantayan tagidya anong sa pinaka-latest update. May insakto lang papilis ang sakayan ni pandagat ni. Kaduha ang pamangkot, pwede pa na siya magamit. Oo. Amo na eh. ang safety sa barko. Para pa, amo na Aksyon na Rex sa mga bagay nga dapat tahibaluon man. On the side, kagasa sa management side naman Aksyon Rex. Natingala lang ko sa management ni sang TriStar ni nga daw kabudlay niya labuton sila. Iya kag tubtob subong daw hindi pa maghalatag sa ngalan nila. Oo, kabay pa nga makakuan gid sila makapagawa. I-mission na bi Aksyon Alvina. Ita ni Aksyon na Rex. I-try na sa Philippine Coast Guard na to kung sinong contact person nila kag sinong tagpamaba nila do mga apa ni sila. Basi blagon siling ni Teresa mga bugos na sila. Isa pa. Ay lain lang kay kung apa mahambal niya. Okay, kung wala man lang diferensya na may mga statement na sila ginbuyan nga pila gid magbuhi sang statement daw. O gani man, amo nang pinaka-importante da. Ganong assurance kay yung tao. Hasta subungay ko yung kabati sang management sang TriStar ni kung sinong tagpamaba nila, kung anong mahambal nila, parte sa sining trahedya, daw nang inhipos inisla iya. Patinguan to ni Aksyon Rex, basi makakuha. Ora sa mga kamot mo, isalig ko ni sa mga kamot mong bulawanon, Aksyon Alvin ha? Ay, yes. Okay lang na. Basta bulawan, no? Ayos Report sa nga patrol, ang kaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalat, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon na Alvin Graba. Balita sa patrol. Ginkakas na ang search and retrieval operations sa mga sasakayan pandagat nga nalunod sa area San Carles kag Bantayan Island mga kaaksyon. No? Ariyo may koneksyon sa mahigko nga kulon
tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuantang balita ni Aksyon na Dale Salazar, mapabakulod na City Government Center. Kita mga ka-aksyon. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Lopez, magpatawag sang committee hearing sa ginpasar nga resolusyon sang barangay Felisa nga hindi na pagpalawigon ang paghaboy sang basura sa landfill. Di kundi na pagpalawigon, dinibutang ang basura. May ara na kita opsyon nga butangan sini. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, magpatawag si Bacolod Councilor Carl Lopez, ang chairman sa Committee on Environment at Tanggunang Panglungsod sa committee hearing ang utinisagin na kasar recently sa Barangay Felisa Council nga resolution nga nagapangabay nga kung nahimo, hindi na pagpalawigan pa ang contract sang ITM CDC sa pag-manage kung pag-operate sang sanitary landfill. Action Rex dito sa may Barangay Felisa. Ginpahayag na rin ni Lopez nga luyag ni Action Rex ireserba nga sininga panindugan sa sininga issue tubtob nga makatapos ang committee hearing. Action Rex kay luyag man niya pamatian ang tanan nga mga natunggan nga partido like mga barangay, mga tagreklamo ag sayman sa IPM CDC. Action Rex. Pero according din kay Lopez, siya nga inisyal na information daw wala na Action Rex sa ibang lang lugar nga feasible nga himuon nga sanitary landfill diri sa Bacolod City, magluwas na lamang dira sa may barangay Felisa. That's why, according siya, luyag niya nga ma-fix or ma-solutionan ang ini nga problema. Nahangpan man ni Lopez Action Rex ang concern sa barangay angot sa gin-aligara violation sa IPM CDC sa pag-maintain kag operasyon sang sanitary landfill. Pero kung madumduban mo Action Rex, tinalikdan nga mga binulan gintaliyag diri sang konsehal nga wala naga-cause sang health risk or hazardous waste eding suba dabla sa vicinity sang sanitary landfill. Action Rex matapos man nga ginkaydano Sa vicinity sang area sang Murciago na? Sa may Blooming Street mo siya kag bago, no? Sa may Barangay Dulaw. So that's sa bago. So madumduman may mga examination nga ginconduct, water sampling test, and it turned out nga negative man sa hazardous waste. O galing, may mga pumuloy Action Rex nga nagareklamo bala sa bako, no? Sang sanitary landfill. Kay tiyan mo na ang cell number 1 na puno na, natradaan na. Ang cell number 2, amon sa karon ang gina-utilize sa IPM CDC Action Rex. According kay ni Lopez, sinigin na foresee nga by December, mapuno naman ang sanitary landfill cell number 2. Wala na sila opsyon da, kundi na ipangtampok ang basura naman sa masunod nga dapat mayara kita opsyon. Action din. After Action Rex, mayroon pang pending public-private partnership or PPP proposal ang IPM CDC. Ara na sa City Mayor's Office nga ang IPM mabakal sang 22 hectares more or less sa kilid man Action Rex na property sang sanitary landfill. IPM? Property. Mabakal sila sang duta. Tinga IPM na lang ang mahakot ni sang basura tubtob sa no? Kadawa mo na yung Action Rex na proposal. May tubong proposal. And then, baklo ng duta and then makreate sila sang landfill. Pero kilid man sa gihapon sang existing dira nga landfill sa Felisa Action Rex. Kumbaga tupad lang gida. Pero galing tiya mo na gali ang sabayang pang barangay Felisa nagapamatok sila or against no nga amana extension sang contract ng IPM CDC. Pero depende na Action Rex sa mga resulta sang committee hearing nga patigayonon ni Councilor Carl Lopez. Aling tigog ni Councilor Carl Lopez ang chair sang Committee on Environment. Yes, actually, pasulod ko na siya sa City Council sa ining agenda. The correspondence lang. So then I will call a committee hearing, public hearing, para mangkotonta naman liwat. Kaya kapila na nga day 1. So now they really pass a resolution na council na hindi niya mga tao-tao lang. So based on that, I will reserve my comment until after I have done a public hearing on the matter. However, I am still appealing. I will still appeal na, well, let's fix this. Eh, ang nabalaan ko, dira na nga area ang pwede less pa some part of Kabog, pero kasapat na bla. But we will siguro listen to them, to their, because they are against IPM, which is very valid because I myself have been found
founding on ITM's abuse and lack of improvement in their performance. So amo ginang situation naton subong. So maybe after hearing them out, sometime next week, I may have a personal stand on the matter. Action Rex naman yan si Councilor Carl Lopez. Nalabot mo naton ang linya ni ITM consultant Horacia na nagpalag Action Rex nga nabaton man gid nila ang kopya sa resolution sa Barangay Pilisa kag gin-informant sila ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatana. Pero nagkaroon sa Action Rex nga nakadepende ni sa LGU ako mangintikang or response nga pagahimuon sa aprobado nga resolution na Action Rex. Pero being clear diri ni Yap nga wala sila sang may nabaton nga communication from concerned agencies like DNR, EMD Action Rex or sa LGU sa Bacolod City na mayroon sila sang na-commit nga violation sa pag-manage kag operate sang sanitary landfill. Balita dikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Na? Pwede ba lang maghubi na maida dito? Balita, una sa tamang serbisyo. Kag isa pa Tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras kada siglang sang orasan ta ba kadtuan ta si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City o kon sa special assignments ni may kang tanan sa one-stop shop balasang LTFRB kag LTO plano nga patigayon sa isa ka mall or sa mall diri sa syudad sa Bacolod sa bulan sang Oktubre. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Antes pa man Aksyon Rex ang ginaplastar para kag plano sa LTFRB nga magbutang dira sa may Ayala Mall sa ila sining satellite office. May araw na sila nga aktibidad kabo ini ang pagpatigayon sa one-stop shop bilang venue no sang luyag na magpatigayon proseso sa ila sining mga registration kag mga dokumento sa LTO kag LTFRB. In fact, masunod nga simana sunod diri kay LTFRB Regional Director nga si Osmeña makadto na di siya no makadto di siya sa Bacolod matabok si Mr. Richard Osmeña agon nga mag finalize kag magperma
sang Memorandum of Agreement tupod diya sa mga mall kag summan sa LTO para magplastar sining one-stop shop. So sunod rin sa kay Osminia kay sa ini sang tikang ila himuon since nga may kabudlayan mo kung dito lang ang opisina abi kag mag-process ka sa Regional Office 6 di mabudlay para sa mga tag-iya sa salakyan, mga operators nga magtabok pa dito, especially sa ginapatuman na mag-quarantine travel guidelines, mga regulations nga di may ara kapasan mga dokumentong dapat i-provide. Sunod rin sa kay Osminia, hopefully, di magintayo yun kung maplastaran nila. Sunod nga si Mana again, ang pag-put up ng GPS sa satellite office, isa pala sa diskusyonan nila, pagpadulong ni Drisa, Bacolod kag Negros. Siya rin si Director Richard Osminia. Dungan na kami sign sang LTO. One-stop shop eh. So LTO, LTFRB, may mga insurance companies, ano. So magdungan lang kami. Saan una siya, Director, more or less? Hopefully matabok ako next week to finalize everything, no? So I'm looking at by October. Si Director Osmeña so kapanawagan sa mga operator tagiya sa Salakandra nga may plano nga mag-proseso nga dapat monitor gid sila no, sa mga updates sila agad hindi na mabudayan na magkadto pa or tabok dito sa bahin sang Iloilo. Ang balita natin sa LT5B Aksyon Next, bulong man na ginatulong sa inyo sang Supervised Fiber. Balita una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa special assignments, no? May isa ka labor leader, isa ka labor leader or leader nga nagdeklarar nga magpapili bilang presidente sa 2022 election, no? Ining labor leader si Leode Di Guzman. Mga Kaaksyon, ginbato na ni Di Guzman actually ang nominasyon sang Partido Lakas ng Masa sa ginpatigayon lang nga online convention. Si Di Guzman ang leader sang bukloran ng manggagawang Filipino. Kag daw nagpapili man ni last 2019 election sa pagkasenador, way man ginpalad, mga Kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga Kaaksyon ta, Santon Plaza, Balsopa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Kapitolyo Provincial Turismo sa Negros Occidental lubos nang napiktuhan sang COVID-19 suno kay Goblakson, no? Kag Mayor Lizares nagnegatibo na sa ikaduhang test sang COVID-19. Yari ang kaundan sang report. Sa Kapitolyo pod kay Aksyon na Marlon Hinabi. Aksyon Mar. Aksyon Rex, may kabalaka sa gayapon nga na patyagan si Negros Occidental Governor Bong Lacson kon industriya sang turismo sa Negros Occidental ang pag-istoryahan pagod sang siring
sige nga pagsaka sa nga kaso sa nga COVID-19. Pero ang ginapasalamatan lang sa nga gobernador, pisar sa ring grabe nga kanamon sa kaso, may pilagyapon ka mga tourist destinations dari sa Negros Occidental. Sa dari sa mention niya ang sunod sa Sipalay nga wagid man nagsunrex nagaka-zero no, sa mga bisita. Nga pala problema lamang ang ginatawag nga overnight tourist kag ang mga namuluong nga mga bisita nga mugiti Aksyon Rex ang grabing pagnabuo sang kanamuon nga nagadto diri sa Negros Occidental. Ang kahapon may ara sang aktibidad dara sa may ground sa provincial capitol building o kon provincial capitol kay si Governor Bong Lacson nagpasumpa sa pasumpa yang bago nga mga opisyalis sang Association of Tourism Officers sang Negros Occidental. Ini kadungan man sa ginapatigayon subong nga ika-21 nga Negros Occidental Tourism Month celebration. Namati man to si Gov Lacson sang mensahe sang pila ka mga opisyal kagin mention to Aksyon Rex. Ila sa nga paglantaw ba si ang ining COVID-19 pandemic bila malawig-lawigan pa sa sunod pa sang duwa ka tuig no antes ni magkabalik sa normal ang sitwasyon nato naman ang pagbulubon ta Aksyon Rex di hambal ni Gov nga mo nang plastada kinalan nga preparahan tagid ni sang maayo mangita kita sang dugang sa nga pamaagi o kontikang kon mahimo pa lang ang pangapinan ta ang industriya sang turismo. Yari ang palayag ni Governor Bong Lacson. It's very slow talaga. First of all, we don't have much visitors coming here, no? Even maski local lang, no? Of course, foreign, wala, gid, no? So, dira pa lang apektado gid ang tourism nato. Pero sa local, I hear naman that people still go to, for example, go to Simanay to spend the weekend. Some are also going to Oriental to spend the weekend. So, but it's really very slow. I mean, I think this business will tell you that apektado din sila. Ang aktibo nga kaso sang COVID-19 di duwa gito Aksyon Rex magasala ang palayag ni Gov Lacson nga antes matapos ang subong nga bulan sang Setyembre pasi magalabot din sa sobra 4,000 Aksyon Rex kay as of kahapon September 28 ang kanamuon sang kaso wala na nagahamboy sa 3,963. Tikon basihan nato ng average sang cases kada adlaw triple digit. Di ang matabo sa di base karon sa kasisit mo na kon gabi sobra tani Aksyon Rex 4,000 ang kaso. Talay sa CP Good News pagod si Mayor Niel Lizares nga damlag lang nagpositibo sa COVID-19 nag-anunsyo si Aksyon Rex nga ang resulta sang ikaduwang test na ginkuha sa iya, negative na siya sa COVID-19. So prepare na subong sa pagbalik naman na trabaho para sa Talisay City Hall. Iangot ko lang kay October 1, no? October 1, starts ang filing sang Certificate of Candidacy o COC. Ang mga matagas na itong opisyal sa Provincia Aksyon Rex, medyo na mo na sila nakaschedule na sa October 1 mismo sa unang adlaw amo ning ilas ring pag-file sang COC, no? Ang talatapan sang Comelec ipahamtang temporaryo dira sa may social hall sang Kapitolyo Provincial. Ang ilas ring opisina Aksyon Rex diri sa area blas sang Ilado kundi ko magsala kilidalan lang da mabulubod la Aksyon Rex kun dira sila mabaton sang mga naga-file kay Unapes gamay ang ilang sa ding opisina. Ang social hall sang Kapitolyo lapad siya kag makapig nga mayara sang open space Aksyon Rex. So man ang napilian dira anay mag-opisina temporaryo ang Comelec Provincial from October 1 to 10. Ang ma-file dira for governor, vice governor and provincial board members? Provincial board members, Congressman, no? Amo na sa Aksyon Rex sa mga posisyon. October 1, aring schedule, amo na Aksyon Rex kay marag
nagistoryahan na mo ang subong nga mga opisyal naton kag ang mga elect liwat. Nagistoryahan na sila kay ang advice ang Comelec kinahanglan Aksyon Rex nga kung sa mga isda bala ataduhon ang oras sa pag-file. Hindi pwede nga magtingob sila kay base kung maginutok la. Pero ang pitsa is October 1, no? October 1, alas 8, tubtob alas 9 sa aga, ang mag-file Aksyon Rex nga kandidato sa 3rd District, no? Sa 3rd District. Pero ginset na yasang kandidato? Oo, ginistoryahan nila Aksyon Rex tiyan. Hindi na pwede nga mag-set yung Comelec sang time. Oo. Sila rin nag-istoryahan na yan. Ang grupo ba Aksyon Rex nanday Gov Lacson ni Vice Gov Ferrer. Sila rin nag-istoryahan na nga ano gusto ng oras. Okay, nakaboto ay pagkatapos na kami naman masunod. Amo na sa nag-isa-isa lang ka oras Aksyon Rex, no? So gikasugtan nila alas 8 hasta alas 9 ang mga kandidato nga re-electionist halin sa 3rd District, no? 3rd District na siya. 9 to 10 4th District, ang 10 to 11 2nd District, ang 11 to 12 5th District, paghapon alauna hasta alas 2 1st District, alas 2 hasta alas 3 6th District, alas 3 hasta alas 4 diri sila ni Gov Lacson kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Isa lang nagali ka adlawng filing nila ya sang Lab Negros kag Yunega? Mabalaan ta na surex by October 1 kay ang iban siguro nga may appointment base kon na malipad man kay lawig pa naman ang filing mo. Pero ilaging tinguan niya kay naghambal na ni si Gov kasi Vice Gov. Kung pwede pa lang temprano ma-file kita nga daan bangod kasi sang kasi kuawi sa mga sitwasyon. Galing ti kung may kapaligis pa yati paligis lang daing. Oo, tiyan mo rin ka Aksyon Rex ka hindi tadi mabalaan kon bala sino nga mga provincial board members dari ang mapare-elect, no? Kon bala ma-file sa gihapon board member si 5th District Board Member Tinto Bascon. Diba? Kaya plano na sa mabalik yung pili mayor dito sa Himamaylan. Kung hindi sa mag-file re-electionist board member, dito niya makilala kung sino ang ibulos sang Love Negros kag o kung sang Love Negros Aksyon Rex. Sa mga kongresista, ang mabalik pala Aksyon Rex, si 6th District former 6th District Congresswoman Chedeng Alvarez, no? I can mention na ni Gov Lacson nga mapapili liwat balikya si former Congressman Chedeng Alvarez ng kongresista sa ika-6 nga distrito. Sa 1st District, re-electionist Gerardo Falmayor, Love Negros na siya. Ang sa 5th District, sa gihapon, re-electionist Marilo Arroyo, Yunega, ina siya. Ang sa 2nd District, mabalik pa na Sunrexa, si former Congressman kag Subaw nagasabi Mayor Ferdy Maranyon, no? Mapusulan naman sila Aksyon Rex ang nagapungko Subong. Congressman nga si Leo Rafael Cuevas, si Cuevas balik kandidato mayor, balik man kandidato congressman si Ferdy Maranyon. Sa 4th District Aksyon Rex, re-electionist Japon ni Congressman Juliet Marie Ferrer. Sa 3rd District, re-electionist man Congressman Kiko Benitez. Mayo ni Aksyon Rex nga kuan mo nga pagpanilag sang posible magakontra sila, no? Kaya kung naka-file sila timbano, sino man nagataya na magkontra sa ila, labi na sa governor o vice governor, hindi na maglibog pinsar, no? Kung sino ila sa di nga kontrahon. Balita nga pito yung Aksyon na malong hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Aksyon na Marlon Hinovia ti sugod subong hasta
sa Pitsa 8 sa Oktubre, laban-laban may political updates kita nga mabatian mga kaaksyon. No? Kay tinguan ta na. Para ma-update man ang ato sining mga kaaksyon, wala face-to-face pa ha, nga campaign. Kung ano man ang strategiya sa iban, basta wala lang face-to-face. No? Okay gid na sa Commission on Election. Sige, may tisianay, kulang balang imo sining lawas. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, Ayos. Sige, manamyaw tanay sa kay Gary Lumantan. May lang pamati, Gary Lumantan. No? Jane Hisolgon, salamat gid. Thank you gid, Jane Hisolgon. No? Ana Sinoro Arana, salamat man. Mario Bacauco Irad, thank you gid. Kay Nato Osorio dira sa La Granja, La Carlota, nga monitor siya subong, no? Salamat gid Mario Bacauco Irad, no?
And kay Joseph Pacifico, may lang pagpamati sa mayor's office dira sang San Enrique, no? Damo na sa ginatamyaw mga isbi na. Sanday Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, SB George Deles, SB Phillips Aison, kag SB Genesis Tombes, no? Salamat gid. Kativer, kay Inday Ibon Boysher, malang pagpamati. Thank you so much, Yvonne Boysher. And David Gasapo, salamat gid listening from Isabela. Tamyaw lang si Wilma Curios Claver, gapaurok-urok gid subong. Si Dave Gasapo ang gatamyaw, no? Madam Elizabeth Malakagamala, salamat gid. Tanagan Magsulita, salamat gid Tanagan Magsulita. Kay Gerald Gadodo and Luisa Bianan Kaunga, no? Thank you gid. Dali lang. Tamyaw lang si Nato kag Patani kag si Tiray buot sa Bago. Ano ni siya? Kay Teresa Ferreira, salamat gid Teresa Ferreira. Kay Sir Eduardo Labayin Jr., Aksyon sa Marina Kaas. Balaan man na namon, sir. Okay. Evangelista. May lang pagpamati kay Evangelista Ilardo Antonio Ignacio sa Moises Padilla sa May Haroy. Sige Thank you, gid Evangelista. Jarmaini Trihon, Rara Kabahog, kag tamyaw lang kay Ariel Recabar, Joey Flores, Habay, Kabahog nga always gid pamati. Thank you, gid. Salamat, gid. Jinky Dialagdon, RIP, sa mga kasua sa kwanto sa report ni Aksyon Alvin Grabakina. Thank you, gid, Jink, no? Archie Baez, salamat gid kag sa mga taxi driver kag Operation Tulong Task Group nga mga miyembro, no? Thank you so much, gid, no? Okay. Elvira Hilogo from Charito Heights, Granada. Kay Bogs Asa, may lang pagpamati, Bogs Asa, no? Ayos. Nona Agravante, dira sa Himamaylan, salamat gid. Huma Lumina, dira sa area sang Barangay Tangob, salamat gid. Sam Hartwig, thank you gid Sam, no? Sam Hartwig. Okay, may ari pa di dali lang. Kailan taon ta diyan na yo? Kay Romy Mihorada Nabor sa Barangay Inclaro, Binalbagan. So taot lang sa pamilya Juanico. Always pamati sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you gid Romy Mihorada Nabor. Kay Pac Manuel Machong Pilinggon, no? Tamyaw lang sa Patiko, Punta Bagol. Din ang barangay Patik Punta Bagol ni Noy. Pac Manuel Machong Pilinggon. Pulupandan ni siya, kundulid. Thank you, gida. Kay Bitok Mikoyko, may lang pagpamati sa pamilya Mukoyko, no? Dira sa Tabao, Valladolid, watching from Dumaguete. Salamat, gid, Bitok Mukoyko. And Ruby Hinovia Maming, dira sa Morsia. Salamat, gid, Inday Rubia. Thank you, gid. Marijo Olivar, kag pa-shoutout lang sa pamilya Serrato, kag pamilya Olivar. Salamat, gid, no? Marijo Olivar ang nagapanamyaw. Ayos. Sige. Adri sa idalom lang taon ta diyan na yun. Sakay nabasa ta na ni kay na Arche ang imo panamyaw, no? Liberty Benitino Baldo sa East Home 4, Mansalingan. Salamat, gid, Liberty. Madam Rona Rehida Traba. Thank you, gid, sa Panyaga. Lisa Montecastro Narciso, no? Gary, okay, nabasa ta na ni. Ayos. Sige, daligid lang matagtaan ay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag sa fire to my part because the year na nagsulod ko, ito nagtamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa muna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dari sa aton sa nga pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:07 na nga oras kay Martina Liling kag Gian Resisio may lang nga pamati no kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita mga kaaksyon kay ang 3rd ID Division Commander nga nagbisita diriho sa 302nd kag 303rd Brigade mga opisyal sang Philippine Army ginmanduan with the hearts of the people no kagipadayon ang paglagas sa mga New People's Army. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, high moral karon ang mga katapo sa 303rd Infantry Brigade nga napahamtang daraman sa area sa Murcia. Kaga of course ang tanan nga mga kasundaluhan diri sa Negros Occidental ni matapos nga nagbisita ining si 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo. Sunod diri kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Dala ni Arevalo kay na Aksyon Rex ang iyang slogan, Love by the people, feared by the enemy. And diri Aksyon Rex amo ni ang ginpahayag man kay na ni
ni Arevalo sa tanan nga mga kasundaluhan diri sa Negros, especially ang ila sini nga mga battalion commander, ang company commander, kag ang iban pa nga mga opisyal sa idalom sa nga 303rd Aksyon Rex. Sa diin sunod diri kay Arevalo, amor pa lang ni ang first time nga pagbisita diri ni Benedict Arevalo, umpisa nga nagpungko ini bilang 3rd Infantry Division Commander Aksyon Rex. Sa pagpakigistorya sa mga opisyal sa 3rd o 303rd Brigade Infantry Brigade, upod man ang tanan nga mga opisyal sa Philippine Army, ginmandoan diri ang mga kasunduluhan Aksyon Rex. Number 1 diri i-sustain ang istorya, kag of course pakig-alay sa mga stakeholder, and lagson ang mga katapo sang New People's Army sa piyak sini nga masyado na o kung nagahuyang na ang pwersa sang New People's Army. Ikaduha, kung may ara NPA nga mag-surrender, dapat i-welcome gid ni sila. That is why nga ang istorya man ni Pasaporte Aksyon Rex sa mga local chief executive nga kung inkasugid man nga may mga NPA o New People's Army nga luyag magsungka kag magbalik sa sabak sang gobyerno, dapat i-welcome gid kapag ibaloon man ang ila sini nga talatapan agud jadto nga mabuligan man Aksyon Rex. Ikaduha diri nga ang ila Kondiri Aksyon Rex is plano ni Arevalo nga ipakayo ang mga headquarters sa Philippine Army diri sa 303rd Infantry Brigade. Partikular ang ila sini nga mga kampo kag kung anong kulang ihatag, plus ang welfare pagid sang mga katapo sang soldado. Ari ang pahayag ni General Pasaporte. Balon naman ni permanente ang iyang mantras ni loved by the people, feared by the enemy. Siya mo na sa linya nga we sustain ang efforts diri sa Negros Island, especially nga nag-down gid man ang persa sang CPP NPA terrorist group. So sila niya i-continue niya and push further namon ang campaign against effort and ma-maintain ang peace and security sa Negros Island. In his talk to troops, sir, ano ang mga bagay nga mahimo niya ihatag sa mga kasundaluhan pa? Iya subong i-priority is to improve further ang living conditions sang ato tropa, especially sa frontline. Ang very to sa linya, siyempre ang hatag sang success ang frontline troops. So sa linya, ibalik niya, i-increase niya ang improvement sa mga units under 3rd Infantry Division. So, i-focus niya mo ng effort sa mga pag-improve sa mga facilities to improve the conditions sa atong tropa, especially ang mga military camps. May mga i-support niya kung anong mga projects to improve, siyempre para man sa atong tropa. So, mo man ang effort to sustain ang state of morale sa tropa, para mo na buhaton and para sa welfare nila, especially nga mo na may mga ginatubang pakitang nato ng pandemic. Aksyon Rex, kabahin din lamang sa pahayag ni Army Brigadier General Inocencio Pasaporte. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo, no? Nag-announce na, nag-gin-announce na ni Senador kag pambansang kamao Manny Pacquiao, no? Nga mag-retiro na sa boxing. Opisyal na ginanunsyo. Subong adlaw ni pambansang kamao Senator Manny Pacquiao ang iya pagretiro sa patagsang pagboksing, no? Ini makaligad ang 26 anyos sa among career, no? Si Pacquiao ang nag-isahanon nga 8th Division World Champion sa patagsang boxing, kag sa iyang tweet ginpasalamatan sang senador ang iya mga fans kag mga sport kag ang sport mismo
nga naghatag sa iya sang kaygayunan para ipakita ang iya kapasidad. Ginako man ni Pacquiao nga hindi mahapos para sa iya ang pagdesisyon nga magretiro na sa patag sang boxing apang ginalantaw sini nga mas maayo pa nga palabuton mga kaaksyon. No? Sige, tiyan mo ng desisyon ni Senator Manny Pacquiao mo nga magretiro na sa boxing. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension na vitamin Nasa tamang serbisyo. Natuanta ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office kay ang kapulisan sa Police Station 4 istrikto nga nagapatuman sang curfew kay ang Lasal do ila na da sakop mo ti kay hina kuno do may mga may nagalabutan na ti covered pa sang curfew na nung sitwasyon man. Tinadakpan nagabayad o magkabayad nislang sang penalty kag ginhold sila sa barangay gym. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex, belated happy birthday. Duway katapusan na. May ara pa? Ayo di purma. Ano ba sa mga pizza? Tinuipi pa lang ako, puwas 30. Ah. At ipiti pa namin ngagaw yan. Ayo di purma. Hindi amuaw. Kay pagtapos ang September, tiway na na ya. Okay. October fest na kita eh. Oo. Maskara na tani kung wala pandemic. Gani, no? Maskara na tani, no? No? Sadya na taning paglinagapok sang Bacolod. Bacolod, paglinagapong, Oh. kay Waigid no? Waigid. Importante nga may papas pa yan, no? Ayo di purma. Kapchad, mayong ugto na si Mayong ugto, Kay kagawad, Jofred. Kay kagawad, Jofred, Oh yes, kagawad. Sa kay SB Feria. Ti ayo ka na kagawad, Jofred. Ayo na guro eh. Kapay pa madasi ang pag-ayaw mo, no? Basig si burong bulsay yan. Ayo di purma. Malasig man ang imong action taken, no? Daw maubo ako Parihala na balis. Kumusta ka na? Okay lang Okay lang pa rin, no? Ari sa monitor siya. Pinipili alang dulo-dulag ko. Ayo di purma. Paring Nono Agisando. Kag Mari Elizabeth sa Manuling Kawayan. Mayong ugto da. Kag si Police Captain John G. Liba. Salamat gid parekoy. Arasa? Arisa. So, kapitan na sa kung major? Kapitan bala mo? Hindi major na sa. Major na? Ginadi mo sa kung kapatagaan, blacklist. Ayo di purma. Thank you, kita. Ano nis pa rin pala ang proto sa birthday gift. Dugin di mo tsak ko ba? Di mo tsak ko yahaw. May bagos pa rin na padalaan ko pero may Kay Sir Ginic Bermudez gali May lang ang pagpamati, sir. Sir! Ayaw nga po da. Pagito na? Ayo di purma. Amigo na mo ni Patis na sa Libertad, bla? Si? Ang baligya, bla manok da. Si paring Ruel si Roma. Ari sa iya, monitor sa Good, pare Romel sa Roma, no? Tidi na itong manok. Mata-mata na. Ayo di purma. Napatambok yung paguro ay. Patambok mo pa, pare. Hindi na papatambok ka kay damo di mantikas pa ba, no? Mantika na nagkatapat si Aksyon. Laban eh. Nagabukal-bukal kag-iyatos Si... mga mula. Sino bagay, ha?
Do kadamo sila doon. Kadamo sila na. Dili ko. Kay Sir Joseph Chua. Ate ara siya, pero may Oh, may lang ang pagpamati, boss. Si Manuel Coda. Si Sir Manuel ko, duway kami kitaya. Si Engineer Arthur Normandi. Oo. Kag si Engineer Marlon posisyon dira sa Langila, no? Ba, mayong posisyon nila oo, kung si Sir Normandi. Nami guro ka pwesto to ni Sir Normandi, no? Pero may chimpo, bla. Di, abot sa mo sa mga hagad di sa ato na. Malat na ko sa text siya, kay sigurado ko mag-text siya, preparahan niya gina. Basibla kung... Problema na magkadto, to hindi siya preparar, blau. Oh. Tignan na niya, arak kiyang mayong Gani, presensya ni bisan kadali lang, Arthur Normandi. Oo, kasi kadali lang engineer. Oh, las 2 hasta las 2 man sa gagahon, okay na na. Ayo di purma. So may plano kasi kabuhi pa, ko alas 2 sa kapon. Pero mas pari Arto Si Jerry, pare Jerry Hontiveros, sara siya. Ay, si Maninoy Jerry. Ninoy! Merry Christmas! Happy New Year! Okay, Adoy, padala ko lang Ayo di purma. Dahil hindi amo. Retirado. Sa subong sulit ng kalibutan Ano? Tungkol sa COVID-19 Aksyon Rex. Iado ng matag sa Maninoy. Ang mga Maninoy subong, or I mean, ang iado, mo nagatag sa Maninoy, no? Paaboton ko lang iado, di birana. Ayos May mali kayang korpyo ni Police Major John Ray Batadlan na very consistent. Plus, nagitugangan niya man ang ining Oplan Galugat sa mga eskinita dala sa mga barangay nga nasa Copa sa station number 4. Amo ni ang pinaka-priority. Man kay nakita niya man Aksyon Rex, nakadako sa nga bintaha ang ining instrikto nga pagpatuma niya sa Kofyo sa nasa Copan sa station number 4 kalakip ining Oplan Galugat kay ang mga eskinita kutob sa mga tambay nga nagainom pa sa sagwa sa balay nila ginapangsita ina ni Major Patadlan kag kadako gid sang progreso because nga nagagamay man ang mga kaso sang kinawatay kag iban pa nga krimen nga katabo sa oras kagabihon kag oras sa kagahon Aksyon Rex. Kung may mga dakpan sila nga mga curfew violators sa ginahimo nila, gina-issuan nila sang citation ticket bilang penalidad nga magabayad sa syudad sa Bacolod ng 200 plus nga ini sila ang ginahold until 4 o'clock sang kagahon kag ini sila ang ginabuy-an man sa aton sini kapolisan. Yari si Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sa Police Station number 4. Dili kami kapanako curfew, ginahold na sila namon hasta alas 4 sang kaagahon kag ginatikitan kasi GC sila mabayad at 200 sila ginatikitan ginakahold. After 4 o'clock saga ginabuyan na sila. Gina-release na sila namon dala ang ila ticket. O hindi na nila pagbayaran ang ilang ticket na di kasakaan sila kaso. Routine yun ni sir nga obra sa Station 4? Routine ginaaksyon nga every night na amon ginobra. Wala pa ni ang registration ni sa Comelec. Every night na ni namon obra gina-hold namon ang mga curfew violators dito sa covered courts ng Barangay Villamonte. So basta may warning ka sa mga utod nato na nagalagaw kung gabi nga sa imo dira sa Kupan na Jor? Yes, Aksyon Eric, ang mga kauturan ta, pakulot, pangabay kami sa kapulisan, ang Station 4 nga ipaiway ta na ipaglagaw during curfew hours. Labi na kita mga hindi frontliners ay aton pulis ti galibot it umatimingan ka mo nga ara ka mo dalan iwaldid ka matikitan pa ka mo kag pinaltihan. Aksyon Rex, si Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sa Police Station number 4. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbong, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, problema ni
Kantuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadistanay mangisayod ta dito ini may kang tanan sa sining hot pursuit operation blaho nga ginlaunch ang Sagay City PNP sa isa ka Muslim no nga suspect sa shooting incident kagabi nagapadayon pa kuno hasta sining mga inuras kagiban pang mga balita we have Aksyon Roger Gotib sa detalye sining balita. Aksyon Roger. Action Rex padayon ang hot pursuit operation ginapatigayon sa Sagay City PNP may kantaran sa sining isa ka shooting incident nga nagaluntad kagabi pasado alas 7 intak na ang suspect diri isa ka membro sang Muslim community. Alas 7:30 natabo ang among insidente kagabi sa Purok Pulo, Barangay Vito sa among syudad. Ang biktima nga karon gin-transfer na sa bahin sang Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital sila sa Bacolod. Ginkilala kay Cirilo Sahot Jr. Melgar, 33 anyos sa edad. Suno sa report may 3 ini kaigo sang bala sang ginapatihan 9mm pistol base sa 3 man ka mga basiyo sang bala nga na-recover sa among nga kalibre sang armas sa crime scene. Suno sa report ang suspect kikilala naman kay Adimar Jarul Halip, 42 anyos sa edad, kag residente man sa among nga lugar. Ang investigasyon kag interview naton sa isa ka chief sang tanod sang Barangay Vito sa din una nga nag-responder dito nga mo si Chief Tanod Inting Artikulo. Siya na makainom siya, sir. Pag makainom siya, panghangkat siya sa magsilingan na sila eh. Ginahangkat nga ang mga Muslim nga kanang banat bitaw ko no. Kadainom na niya. Pero kini mga Muslim, mga butaan na lang, nagdapagitag mo. Guro na, naimpito na guro ba kaya halos kada hubog, kada kuan. Ang silid na sa balay po sa Muslim, sa ilabang kural nila, may manok, may kuan kurong sa manok. Pag mahubog siya, maamo na yung pagpuputudok. Hindi na papinsin niya mga Muslim. Amo ini rason kung nga ini siya ang ginagwaan sining ginaligar nga subject nga suspect kasi Adimar Jarol Halip kag ginlutang sa karon suno sa kay Police Corporal Rixel Salve nga ilang napatigayan ang hot pursuit operation kag validate ang mga lugar nga mabato na informasyon nga yara ang ining suspitsado. Bit-bit pa sa sining suspect sa report ang armas nga 9mm caliber pistol nga gigamit sa paglutang. Ang kaso sa karon yara sa gyapon sa investigation section sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Ang aton sila nga mga kaksyon nga mahilig magkape aton sila panugyan. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Dari sa Aksyon Roger Gotib report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Sagay, no? Daw ka kulabos gid sang Chimpota, dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
kopya na ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kahanginan, may 87 days kita, 87 kadlaw na lang before pa man mag-Christmas Day, kag 94 ka adlaw na lang ang nabilin before pa man tapos ng 2021, no? Kag coming ang 2022 mga kaaksyon. Sige, lang-alang na ta sa tiyempo, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dili Lamang Madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!